Patawara ako. Papangula ko na ikaw, ginihigugma. Hindi na, pagpadayo na, maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga, nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ako sa imo? Nga ginsilutan mo ako sa gamo sini? Apang sa gihapon, hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agod mabatyagan mo ang nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kun kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina, paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Karon sa kasugpon sang kasaysayan ni Thea nga iya ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Akon ka. Is this goodbye? I hate to say be back in his arms. Forget me. Wala lang mahibali ang pagligad sang panahon. Si Thea, manugtapos na sa iya kurso. Mag-graduate na siya. Kag sa tiun nga ina, hambalon ko ang amon abogado. Nga tudluan siya kung paano niya dumalahan ang amon negosyo diri sa Pilipinas. Tungod, may salig ako sa iya. Basi kun mas nagid nga maakig si Manong Clarence sa akon. Kung makahibalo siya, nga ako na ang mauyat sa negosyo ninyo diri. Ha? Naan naman. Ang buot mo silingon. Aki gihapon si Manong mo Clarence? Aba, hindi ma. Siyempre naman. Basi bala kung hindi niya magustuhan ang buhaton ko subong. Kay dapat ma, siya ang madumala sa negosyo ninyo diri, hindi bala? Ay, dapat kuntani eh. Apang sa diin siya. Mas gusto pa niya nga magtiner dito sa States
sang sabuligan ako diri. Kagsuno sa katapusan ko nga balita sa iya, ginbulagan na niya ang iya kadiv-in nga Amerikana. Ay, ambot. Ambot kung san o ayan niya ko hatagan sang apo. Oh, masubo naman ang nawong niya. Ma, mga pila na gani si nung Clarence? 28 anyos na siya. Apang, hindi pa siya gusto nga magpahigot. Gusto ko kuntani, makita siya, nga ara siya sa malinong kahimtangan. Antes ako madula diri sa kalibutan. Ma, palihog. Hindi ka man maghambal sang amo sina, ay? Hindi pa ako gusto nga madula ka sa amon, ma. Subong palang gani ako makasugod sa pag-alagad sa imo. Ay nga bata ka. Nagalahog lang ako. Hulaton ko, anay, nga makaangkon ako sang apo sa imo. ginhakos mo ako, iha? Ay, ma, palangga ko ikaw. Palangga ko gid ikaw, ma. Pwede ko ba ikaw ang madulong pauli? I'm sorry, Mr. Miranda. Makigsakon si Mama kung magbaton ako sang bisita sa balay. Bisanas na lang ako sa inyo, Gate. Sige naman, oh. Please. Bisan subong lang. Look, Mr. Miranda. Madamo pa ako sang ginaobra. Kag isa pa, may kaduan ako karon. Kag wala ako nagakinahanglan sang kaupod. Amo gali. Basige. Amo na ako. Naluway man ako kay Res. Apang, wala ako sang panahon sa mga lalaki. Ang ginapaminsar ko subong, kung saan ako mapahalipay si Mama Antonia. Gusto ko nga, magdako pa gid ang negosyo nila. Nga subong, ako ang nagadumala. Kag hindi ako gusto nga magpalpak ako sa pag-uyat sa negosyo nila. Tungod gusto ko nga sa pagbalik ni Clarence, maipabugal na ako sa iya. Ayaw ako nga ibalita sa imo. Be, anay kagali. Nga ang nagabihan ka sa pagpauli. Nag-overtime ka naman bala sa trabaho mo? Ay, ma, may ginatapos lang ako nga iban nga mga papeles. Para buwas, lain naman ang ako na si Kasuhon. Oh, ano gali itong manami nga balita nga ginasiling mo, ma? Nagpanawag si Manong mo, Clarence. Mupauli na kuno siya. Ha? Natak-an kuno siya sang kabuhi niya dito sa States. Gani, ang mga negosyo dito, ipadumala na lang niya sa kasusyo namon. Diri na kuno siya matinir. Hindi ko mahangpan. Do ginakulbaan ako. Mapauli diri si Clarence. Sa katapusan, makita ko liwat ang lalaki nga espesyal sa kabuhi ko, nga may bahin sa kasing-kasing ko alin pa sang una. Pero paano kung pareho man gihapon ang ipakita niya sa akon? Ano ang masiling mo, iha?
Maayo man kun amo ma. Makaupo na naton si Manong Liwat. Oo. Gani. Gusto ko tani mahiwat sa isa ka party para sa iya. Okay lang bala kung ikaw ang mag-asikaso sina? Aba, oo ma. Ako ang bahala. Good. Naginapananaw ko subong pa lang. Malipay gid si Manong mo. Kabay lang eh. Apang nahadlok man ako sa iya sa amon liwat pagkita ay nga duwa, pero hindi man mahimutig nga excited man ako katama. Ano ayan ang itsura niya subong? Siguro nagdugang pagidang kagwapo niya kag nangin maotoridad ang itsura niya. Okay ka lang, Teya? Ha? Anong siling mo? Siling ko? Okay ka lang? Oo naman eh. Nga ahaw? Wala lang. Kay Te, mapauli na si Mano mo, Clarence mo. Ba, Teya, ara na siya. Nag-abot ng salakyan na nagsugat sa iya. Ay, oo matuod oh. Hala, kagwapo na gid sa iyo oh. Nagtulog siya sa akon. Kagkapurmal sang dagway niya. Ma, kamusta ka na, ha? Ari, malipayon. Tugod ari ka naman, Liwat. Ay, oo, oh, gali. Si Tia, tulog ka ba na siya? Ato siya, ho? Oh? Dalaga naging siya, no? Ba, oo, ma. Dalaga naging matuod siya. Ah, dali ka. Palapitan natin siya. Dali ka, ma. Teya, kamusta ka na? Maayo man. Oh, hindi bala? Parihos ang ginsiling ko sa imo. Siya na ang nagadumalas ang negosyo natin. Kag iho, tama kapisan sa bata nga ini. Aba, maayo naman ko na mo sinama. At least, nagamit niyang natunan niya. Nga ba lang pamatsyag ko? Daw may lain nga kahulugan ang ginhambal niya. Iha! Hindi mo bala pagatagan sang welcome kiss si Manong mo, Clarence? Ha? Welcome home, Nong. Thanks. Wow, you look great. Dalaga ka na, gid.
Kaga sigurado nga madamo na sang nagapanguliyag sa imo? Paano siya pangaliyagan kay kasuplada sa iya? Ma, kagbisan gani ang anak ni Attorney Miranda, hindi siya gusto nga magkanto diri sa balay para nga magpangaluyag. Siling ko gani, basi kung maglaon na gid siya nga dalaga, kung mag-amos siya sina Permi. Si Mama bala mo? O nga ah, natakaan ka na bala sa pag-alagad ko sa imo, Ma? Nalipay kita ko nga may isa nga kasubong mo nga nag-atipan kay Mama. Samtang ato ako sa malayo nga lugar. Palayohom na si Clarence. Daw matuod gid kaghugot sa Balatiago niya ang ginapanghambal niya. Kung wala ko lang tani makilala ang matuod niya nga batasan, abot ko gid na pagpakuno-kuno lang initanan. Guwapo gid kay Manong mo Clarence, no? Ipakilala man kami sang personal sa iya, be. Oo man, himali mo ha. Basi kon isa sa amon ang makasiod sang maila niya kasing-kasing. Nahinalian ako sa ginahamba ni Vina. Hindi ako makahibalo. Kung paano ko isiling sa ila nga hindi mayo ang pagkabigay namon na duha ni Clarence. O ano na? Sige na. Ipakilala na kami sa iya. Oh, ha? Okay, kun. Karoon na lang bala. Kay may kambal pa siya, oh. Ang silingon mo. Nagakabalaka ka. Kay base kun bastuson kami ni Manong mo. Pero, hindi ka magkabalaka, ah. Panulo ko sa iya. Daw nagbuot na siya. Nga nagdulom gid ang guya niya sang makita ka. DC, pwede bala? Ah, basta ah, ipakilala mo na kami sa iya. Nga ahaw. Wala lang. Gusto ko lang ma-sense kung may paglaom ang paghigugma nga ginatago mo dira sa kasing-kasing mo para sa iya. DC? Uy, nagapalamula ka na ho. Oo na. Ipakilala ko na kamo sa iya karon. Puntani. Hindi lang matapos ang pakighambal ni Clarence sa mga abyan niya. Hello, ladies. Nag-enjoy bala ka mo sa party? Aba, of course naman. Thea, ipakilala naman ako sa mga abyan mo. Ladies, meet my manong Clarence. Nong, sila gali si Daisy, Vina, kag Lorna. Mga classmate ko sila halin sang high school, tub-tub sang nag-college kami. Ah, amo bala? Nice meeting you. Ginkamusta pa niyang mga amiga ko. Nga sa ako niya. Hindi siya amo sinasakon ka sweet. Pwede ba lang maka-join sa inyo diri? Sure. Pwede gid. Kasi thank you.
Abian, sunta ninyo sa pagpamati ang kasagpun sang kasaysayan ni Thea, nga iyagin pasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Akon ka. Sa direksyon ni Marnie Mungkal.